Santa Barbara Municipal Police Station Women and Children's Protection Desk ginpahayag nga himo-himo lang sang estudyante ang ginaligar nga pag-injection sa iya. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Ginkonpermar sang Women and Children's Protection Desk sang Santa Barbara Municipal Police Station nga ginako na sang 13 anyos nga estudyante nga wala sang kamatuoran ng una sini nga ginaligar nga gin-injectionan ini sang tatlo ka mga estudyante sa sulod sang Santa Barbara National Comprehensive High School. Nagagawa sa investigasyon sang WCPD nga base sa mga pahayag sang classmates sang biktima, updanay sila sang amo nga mga tinion kag wala sila sang natalupangdan nga may nag-inject sa ila classmate. After naman ginambal nga ang iya classmates nagpamatuod nga ara siya during sang iyang ginaligar. So didto siya na balado na siya, tapos after yang nagibi siya, nagambal siya nga, ma'am, paranoid lang gid ako. Sa pagpang-usisa man sang attending physician sang Western Visayas Sanitarium kung sa diin na confine ng biktima, wala sila sang may nakitaan nga punctured mark sa paa nga ginaligar sang bata gin-injectionan. So bata, nag-think siya siguro nga para nga mabaton siya bisa class nila or mga siya sang istorya para nga makagain siya sa atensyon. Panaysayon sang bata tuman kataas ang ekspektasyon sang tanan sa iya bilang subang nga bata, scholar sang banwa, kag ginakabig role model sang iya mga kaabyanan sa bulutuan. Isa sa ginatan-aw sang otoridad nga rason agud mahimo ang amo nga aktwasyon. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.